Nabanwas ang Sigma Capiz. Kalayo madasig nga naglapta kag naglamon sa apat ka mga baligyaan kag isa ka balay. Nakatutok Rujmar Sucaldito. Gamay-gamay, pabi yung konituan. Pasado alas 2 kahapon sang mapuhag ang mga pumuluyo sa poblasyon Sigma Capiz sang madamol kag maitom nga aso sa kakugmat dali-dali nga nagwa sa ilang mga puloyan ang mga residente. Yan po, Diyos ko. Sante jutay. Bangod nga nagailikit-ikit ang mga balay kag baligyaan sa lugar. Napulo tanan ka mga fire truck ang nagresponde para matapna ang kalayo. Tungod nga human sa light materials kag dugangan pa nga mabaskog ang hangin kag masingkal ang init, madasig nga naglapta ang kalayo. Lima tanan, pati sa residensya, apat ang establishmento. Ang gagmay man lang niya, Areo do mga 2 by 2 lang square meter yaw, 4 square meter lang yaw. Ang mga Xerox copier. Sa inisyal nga investigasyon sang Sigma Bureau of Fire Protection, problema sa linya sang kuryente ang gitunaan sang sunog. May nakita na kami nga lead nga regarding sa kuryente nga nag-bingkit kag nag-ano siya. Ang bot silingon dasi kung may ara siyang overheated appliances or may nag-short siya. Apat ka balaligyaan kalakip ang repair shop kag kalanaan, kag isa ka balay ang totally damaged. Masobra isa ka oras antes na palong ang kalayo. Padayon pang investigasyon sang BFP sa sunog nga ginabulog banta nagbilin sang masobra 100,000 pesos nga halit. Balita gikan sa Sigma Capiz, Rojmar Sucaldito, One Western Visayas.